Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kaalwan sa Conzays. Upgrade your immunity, do it with Conzays. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza 27 na, bulan sang Abril tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyo nga talakayon karon nga aga. Kahapon, para maintindihan gid sa aton tagpalamati para wala bla damo nga question, koskos balungos, kahapon bisita ni Aksyon Boy Duran si DILG Secretary Eduardo Anyo. Ano ang ginpalayag sang tiglikom sang DILG? Pamati ka mo payo para nga hindi ka mo salangisag. Siling ni Eduardo Anyo, ang tiglikom sang DILG umpisa Mayo 1, 2020. Ang tanan nga lugar nga ipaidalom sa General Community Quarantine hindi na makabaton sang Social Amelioration Program. Klaro, base bla kung magpaabot kamo nga kon ang isa ka local government unit magpalayag katulad sang probinsya. Magsiling karon si Gobernador Lacson, ipaidalom ko ang probinsya sa General Community Quarantine. Kung magsiling man si Mayor Bing Leonardia, kag iban nga mga alkalde sang local government unit banwa kag kasyudaran nga ipaidalom nila ang ila syudad kag banwa sa General Community Quarantine, ang buot silingon hindi na ina sila makabaton sang Social Amelioration Program. Ini ginapanagtag sa gobyerno bla 5,000, 5,500, 6,000. Nga kahapon siling ni Anyo, kung ipaidalom sa General Community Quarantine, ang isa ka lugar, pwede na ka makatrabaho. Ikaw, ako, pila sa aton mga kauturan, pwede na makabalik trabaho. Rason nga makapangita na sila sang kwarta nga isagod kag isustinto sa ila pamilya. Ang buot silingon, may income na sila.
amo ina nga mauntat na ang bulig gikan sa gobyerno. Ari pagid, para nga maintindihan sa aton mga kauturan, importante ni kayo mo, basi ba magpaabot ka mo, pamatian nyo lang ang inyo local government unit pagdeklarar general, pagsiling nga, okay, ipaidalong ko na sa general community quarantine ng aton lugar, hindi na kamo magpaabot nga makabaton pa sang social amelioration program. Pero are, kung nagapaidalong gihapon sa enhanced community quarantine ang isa ka lugar, ang buot silingon, mahatagan kamo gihapon, bulig pinansyal, o kon magapadayon ang bulig pinansyal sang gobyerno. Klaro, para lang ang tanan-tanan nga posible, wala makamonitor kahapon dire sa Aksyon Radio, sa interview ni Aksyon Boy Duran, maatagan kamo. Basta makibot kamo bala? Pagabot sa bulan sa Mayo, niya wala gyapon now. Hindi bala nga nagsiling ang gobyerno, Abril kag Mayo, may ara kita batunon, 5,000, 6,000. Kon, ara gihapon, siya dalom, butang kami bakulod, kon hindi magkambyong pinsar sang aton si alkalde, kag hindi sa magdeklarar sang general community quarantine, siya dalom gihapon kita sang enhanced community quarantine, padayon ang bulig. Pero, kung magdeklarar si Mayor Bing Leonardia sang general community quarantine, hindi na kita makapaabot nga maghatag padugang bulig pinansyal ang gobyerno para matagla. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Ano naman iya? Ang matabo sini nagladakpan, purpose ka man, benepisyaryo ka man, sang social amelioration program na dakpan akto nagapanahor kag ginagamit sa iban nga illegal nga aktibidades, ano ang palayag sang tiglikom sang DILG. Ibalik ko na pagkatapos ini. Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod sa... Action Radio Philippine Standard Time las 6:45 na. Ari ho, dakpanay dire pagbaton purpose diretso sa Bulangan, diretso sa Tungets kag Pusoy. Pagkabaton sang benepisyaryo sang Social Amelioration Program pagkaaga may report ang kapulisan. Si so and so nadakpan, naghampang madyong. May duwa nadakpan, nagaininom, may nagabaligya Siabo, yung kapital nila. Ang ilan na baton nga 5,000 kag 6,000. Porte ang gusar nila. Pagkabaton gid, sos, libuton sa kapulisan, nagladakpan, may nagapusoy, may nagamadyong. Enjoy sila. Bangod, may nabaton sila nga kwarta. Ang kwarta nga gintigana kung tali sa gobyerno, gintinguan sa gobyerno nga mahatag sa benepisyaryo, agod nga may pundo sa sulod sa puluyan, ibakal pagkaon kag iban pa, ginpusoy sang iban, ginbulang sang iban, ginmadyong sang iban, ginkapital sa Siabo. Anong matabo sa inyo? Kahapon, siling ni DILG Sekretaryo Eduardo Anyo, siling niya, ang mga nagkalalakpan nga nagapanahor kag posible gingamit ang kwarta sa mga illegal nga aktibidades. Pamati mayo. Para blang nga maidiya kamo, basi magganga kamo, buwas damlag. Hindi na kamo makabaton ayuda sa gobyerno. Bisan pa nagapadayon ang enhanced community quarantine sa inyo lugar. Klaro? Maputi lang kalimutan nyo, basi kung ipapanaog na ining mando, tiga mapaabot ka mo sa bulan sang Abril, so regid. Kay siling ni Anyo, hindi na kamo makabaton ayuda. Ari pagid, pamati sa mga opisyal sa barangay, nga wala nagatuman sa mando, sang DILG. Ang mga barangay kapitan, kung kumpirmado kung kumpirmado, kay imbestigahon pa ini mo. Kung may kalamalamahan sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program. Hala, manabat kamo sa lahi kag mga tubang pinalidad. Kadumdum kamo nga kadamo reklamo. Ang mga reklamo, ibanti, usisaon pa kunusto. Nyang mga bayaw to, kaparinti ni Kapitan, yung unayagid. Di kung binipisyaryo malang okay. Ang malain siya nga hindi na benepisyaryo, ginpadihutan pa sa mga kapitan, luwas sa maayo, nga makabaton una pa. Ang mga himataya. Sana siling ko na hindi malain ko benepisyaryo. Pero bisan pa, delikadisa. Unahon mo to anay ang mga pulopigado, gibla, nga nagakinahanglan, gid. Sang sa
pamilya mo nga may ginakaon pagagmayo malang nga pangabuhi. May ara gani iya nga ang ilang nga mga pamilya mayo pangabuhi, ang tanan may palagitanan, benepisyaryo pa. Inaya sala na ina sa aton gobyerno kung ulayagin usisa sa maayo. Pero ini balantayan gid. Basi kung malisgrasya ka mo. Wala man na nagsiling kung anong pinalidad sang DILG ang masakit-sakit nila pagkatapos mapamatudan nga may kalamalamahan, may mga kung ano nga hindi amo ang ginimo sa mga barangay officials ang masakit nila basi hindi kalabot sa eleksyon sa barangay kag makakas kamo sa serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga Ulakton ta kon ano ang pagtuon kay nagbutang ang Bacolod sang grupo ini Bacolod Exit Planning Team. Ang nagapungko dire nga nagapamuno si Konsehal Archie Baribar. Sila upod sa iya grupo magatuon. Pagkatapos sining enhanced community quarantine sa Abril 30, ano ang mahimo paabuton sang taga Bacolod? Amo ina ang pungkuan nila. Upod sa syudad sa Bacolod, upod kay Congressman Greg Gasataya, upod sa mga konsehal, upod sa pila ka mga health expert, upod sa pila ka mga ahensya sa gobyerno. Kung ano ang mangin desisyon pagkatapos ang enhanced community quarantine. Pero kahapon ga monitor bla ko kay DILG Secretary Anyo siling niya ang Bacolod mayong resulta base kon sa Mayo 1 ipapanaog dire sa Bacolod ang general community quarantine. Amo na iya ha ang ginbuya nga tinaga kahapon ni DILG Secretary Eduardo Anyo. So ano ayhan? Kay wala pagyapon desisyon mo ang syudad sa Bacolod. Kay pungkuan pini sa mga opisyal. Pero kung pamatian ko kahapon, si DILG Secretary Eduardo Anyo, dako ang posibilidad nga ang Bacolod, Mayo 1, manaog sa General Community Quarantine. Lantaon tani kung ano ang desisyon sang aton sini mga opisyal sa Bacolod. Kung bala, ang ginpalayag ni Anyo, sundon sa Bacolod nga manaog sa General Community Quarantine. Kung manaog sa General Community Quarantine na Bacolod, ang silingon may mga establishmento komersyal na nga magabukas. Ang kinanda niya ti mga grocery kag mga store sa iban nga pagkaon kabre na giban mo. Kag posible base kon may pipila na ka mga salakyan na makabiyahe. Amo na bla sa dalom sang General Community Quarantine. Pero hindi kita kambal sila kaya ang mga opisyal sa Bacolod amo ang maga-desisyon. So laton talanga kung ano mga desisyon sang opisyal sa Bacolod upod kay Mayor Bing Leonardia, Congressman Greg Gasataya, Vice Mayor Elced Pamilyaran, mga konsehal kag iban pang ahensya sa gobyerno kag rekomendasyon of course sang Bacolod Exit Planning Team. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 58. Mabalik kami pagkatapos. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para
virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis. Philippine Standard Time, alas 7:01, standby na. Sa aton Aksyon Balita, Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo